Para sa dugang nga mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Maramo nga salamat, Jerth, mga puso. 77 ka balay, nagkalaguba matapos naglabay ang isang buhawi sa Kabankalan City, Negros Occidental. Nakatutok ay rin Pedreso. Naeksperyensyahan ng mabaskog nga ulan kag hangin sa pila ka bahin sa Kabankalan City sang Agosto 3. Apang sa barangay Bantayan, talalupang doon sa video nga kuha sa isa ka residente ang nabatsyagan nga mabaskog nga hangin kadungan sang ulan. Nagdugay sang masobra 5 ka minutos. Ang resulta, nagkalapali ng mga atop kag iban pa nga parte sang balay sa lugar. Makita nga nakasabit pa ang atop sa linya sang kuryente. May mga parte sang balay nga nagalapta sa karsada. Ang pila ka kahoy nagkalatumba. Pagpati sa mga residente, nahalitan sila sang buhawi. Grabe, nagaulan tapos grabe nga hangin. O tinukulbaan yun, mami. Do wala, pati ko ka nakapaminsan, mami nga muna nga buhawi, mami basta hangin lang. Pero after pagbuha na namon, grabe, gili ang mga nagkarautot, yung mga kahoy sa palibot. Sunod sa LGU, 67 ka mga pamalay ang nahalitan sang buhawi. Isa ang totally damaged, samtang 66 ang partially damaged. Pusog ni siyang hangin. Damo to na igo to sa dito sa ato na barangay. Kalabanan sa dang ilang mga atop la. Ma'am nakakas o ila mga dingding kadamo sang mga balay nga na damage. Naghatag sa food packs ang LGU sa mga pamilya nga naapektuhan. Kag plano man sa LGU nga hatagan sang pinansyal nga bulig. Eileen Pedraso, 1 Western Visayas.